Ang dako nga sumpungan ay nagsugod pahalin sa langit. Nagapadayon tubtub subong, kag matapos lang ini sa adlaw sang katapusan. Bilang mga katawan sa Ginoo, ang aton lamang dapat pagbuhaton. Magmatutom kita sa Ginoo kag magpati, magtuman sa iyang mga pulong. Ang pagtuon subong, simanal nga pag-usisa, pagtalakay, pag-review, o kon pagtuon sa atong nga leksyon sa eskwela sa Batika. Iniisa kay Ilonggo Hiligaynon nga version sa aton weekly Sabbath School lessons. Ini ginadala sa inyo sa Media Ministry Department sa aton iglesia diri sa Central Philippine Adventist College diri sa Alegria Murcia, Negros Occidental, Philippines. Ako si Pastor Luisito Tomado, ang inyo masonson nga host. Kaya sa siningation, ari ang atong duwa ka mga resource persons nga ako nagapati mga kauturan. Nga manamigin ang aton matunan sa siningation. Ang una na akong pakilala sa inyo, originally halin sa Gimaras, kag subong ari siya diri sa aton mga kauturan. Tungod kay siya ang Vice President for Student Administration. Wala sang iban si Pastor Dr. Leopold Balidyong. Yes, Pastor, mayong adlaw sa imo. Mayong adlaw, Dr. Tomado and Dr. Aragon. Ginakalipay ko ang pagkig-upod sa inyo mga kauturan sa pagtuon sa aton matahom nga leksyon nga nakaibalo kami nga ini makabuligid sa aton espirituhanon nga pagpanglakaton mga kauturan. Amon gid kamo ginaabi-abi nga aton gid padayon sa pagsunod kag pagatun-an ang aton leksyon nga amo ang maghatag sa aton sa kabakod samtang padayon kita sa pag-alagad sa aton Ginoo. Yes, and thank you gid kanami gid mga kauturan. Maghatag sa aton sa dugang nga kabakod sa aton pag-alagad sa Ginoo. Ikaduha na akong pakilala sa inyo. Siya ang aton Vice President for Advancement and Development diri sa CPAC mga kauturan. Originally, dirigid taga Negros mga kauturan. Wala sang iban si Pastor Dr. GCG Aragon Jr. Pastor, mayong adlaw sa imo. Mayong adlaw, Pastor Dr. Tomado, Dr. Balityong. Sa mga kaabyanan, kag mga kauturan na mga sanwasunson, nagasunod kit sa nga programa, mayong adlaw sa inyo tanan kag amon gid kinakalipay nga mayong kaupod ka munamon liwat sining atong matahom nga programa kag pagtuon padayon sa pulong sa Ginoo. Yes, and that's correct mga kauturan. Pastor Jess and Pastor Leopold, ari na kita sa lesson 3. Light shines in the darkness. Para ini sa Abril 13, tubtob Abril 20. Ikatatlo nga leksyon sa sining bag-o nga trimestre. Apang sa hindi pa ato na iduko ang atong mga ulo. Malulayon kag langit no namon nga may. Iyari kami nagapalapit sa imo, nagapasalamat nga ikaw naman magagamit sa amon sa siningation sa pagdiscovery, tungkad sang sini nga leksyon numero 3. Salamat sang balaan nga Espiritu nga magadihon sa amon upod sang amon mga nagapalamati kag sang amon mga tumalanaw. Sa ngalan ni Ginoong Hesus nga amon manunubos. Amen. Amen. Yes, akong pangabayon si Pastor Leopold pagbasa sa aton sadsaran nga teksto. Ang aton sadsaran nga teksto karon nga semana makita sa Juan kapitulo 12 bersikulo 35 nga naghambal. Si Jesus nagsiling sa ila, sa jutay pa nga tion, ang kapawa yara sa tunga ninyo. Lakat sa may kapawa pa kamo. Agod nga ang kadudulman hindi maglambot sa inyo. Ang nagalakat sa kadudulman, wala nakahibalo, kundiin siya nagakadto. Amen. That's correct. Mga kauturan, Pastor Jess, Pastor Leopold,
ang aton nga leksyon na bahin sa apat ka mga major nga mga subtopics. Ang lightning, ang lightness, ang light and versus darkness. Dayon ang ikaduha, ang ideya bala nga maghatag kita doubt sa pulong sang Ginoo. Dayon ang ikatatlo is ang compromise, butang ta sa lang-alang ang kamaturan. Kag ang ikapat is the instruction, the encouragement to us to be faithful. Sa aton di nga introduction, Doc Jess, ikaw ako nunahon. Ang kaaway diri, si Satanas, gina-introduce being a dragon and a serpent. Daw kanami isin mo, ano siya bilang dragon, ano siya. Kag being a serpent, ano ang iyang abuluhaton? Daw maka tilingala apang kun aton talupang dunggid ang bala ng kasulatan. Nagasaysay nga ini ang dragon kag ini ang manog. Manok yung serpent. Kung aton basihan sa ginsugdan aton hibaluan kung paano ini nga tinuga anay maanyag kag ini nga tinuga ginhimo sang Dios nga isa siya ka matahom nga tinuga apang ginsimbolohan siya sang yawa sa Revelation aton diri makitaan kag aton diri matulupangdan nga mayara at siyang duha ka butang kag dalagko nga mga ginhimo nga numan gintawag ini siya nga among ginrepresentaran sang yawa kon si Lucifer. Nauna among iyang paglimbong, no? Among ini iyang specialization, no? Ang paglimbong, ang pagdaya kag ang ikaduha nga iyang ginhimo amo ang pagdulong sa tawo sa compromise o kun ang pagbutang sang kaalang-alangan sa tunga sang maayo kag sang malaot sa bagay nga hindi maklaro kung ano gid bala ang eksakto kag ano gid bala ang sayop kag sang masami amo ini ang dako nga talalupang don kay ini bala Pastor Tomado no ining pagdaya nagatoy-toy siya o kung nagasugid siya sang butig nga among kamatuoran kag nagasugid siya sang kamatuoran nga butig. Oo. Ti aton dira matulupangdan nga ini siya nagadulong sang binhi sang pagpangduha-duha kag labaw sa tanan magadulong siya sang pag-divide pagbulag-bulag no? Nga sa diin kun amo ini ang mahitabo niyan makit-an naton ang kadaugan sang yawa sa sulod sa iglesia kag sa sulod sa aton man nga relasyon sa Ginoo. Kanami Pastor Jess ang imo ginambal nga ginhimo ni sa sangkaaway ni Satanas ang butig nga matuod. Kag ang matuod ginsibugan sa butig. Oh, and that's correct. Yes, Pastor Leopold, ano pa gid ang imo matulupangdan sa atong introduction? Sa ginhambal sa Biblia nga kung sa diin ang yawa, ang kung si Satanas gintawag siya nga dragon. In support sa kay Dr. Aragon, tuod na siya pastor. Kasi ang una paging nga panahon, nangin dragon siya tungod nga gusto niya ipamatyon ang tanan ng katawan ng Diyos. Destroy God's people. Yeah. Pinaagi sa kamatayon, persecution, sa pagpakusog nga pamaagi. Pero nangin manog man siya, tungod ang manog, isa ka malimbongon man nga klase sang sapat. And that's correct. So, wala hindi madala sa sa pagka-dragon, iya dalon ang katawan, pinaki sa iyang pagka-malimbongon. Namo na makuturan nga, kung hindi lang kita mga Kristohano, mga katawan sa Ginoo, hindi lang kita mainukuron, madalagid kita. Ari sa aton nga Sunday, compromise, Pastor Jess. So, kaya na naman ko ikaw anong ilonggo sa compromise. Inang ibutang sa alang-alang. I do not know if that is a correct translation sa compromise sa Ilonggo. Yes, ano ni Pastor? Talalupang doon ini, no? Kay kung magsiling kita, ginbutang mo ang kamatuoran sa compromise, ina ba lang, hindi siya klaro nga sala, pero daw sayop nga daw hindi man. Daw matuod man. Di amo na bala kun kay sa mga kauturan, no? Ini gina tawag man la pastor nga white lies, no? Nga daw hindi man butig,
nga daw butig pero hindi man butig apang sa atubang sang Ginoo initanan isa kadako nga paglimbong kag kun ini nga paglimbong mahitabo sa aton ini siya maga-compromise sang pagtuo sang aton values sang prinsipyo sang kamatuoran nga magadulong sa aton sa kalaglagan kag labaw sa tanan magadulong sa dili paghimaya sa aton relasyon sa Ginoo. Yes. Gani talaro pang doon naton mga kaabyanan, mga kauturan ini nga butang bangod hindi kita makasiling sa aton kaugalingon nga ako ya kabalo ko ya sang kamatuoran apang kun kaisa biktima kita sang paglimbong man sang kaaway. Kung hindi kita careful sa aton nga kaugalingon kag magdepende lang kita sa aton kaugalingon mahulog kita sa Madala limbong, no? Sang kaaway gani nga kinahanglan gid nga kita dapat maghibalo kag aton ilansang ang aton nga kaugalingon sa pagtuo kag pagsalig sa pulong sa Ginoo. Unless otherwise kita man mangkabahin sang mga katawhan nga malimbungan, no? Yes. Sang And that's kaaway. correct, Pastor. Kanami gisay mo punto. Nga kung hindi lang kita mainukoron kag mabinantayon, bisan ano pa ang aton degree. Wala lang kita kumalingking sa kay Satanas. Doc Aragon, Doctor of Ministry ka. Si Doc Leopold, Doctor of Public Administration. Hindi na ito mapasalig. Kay pilaya ka degree, pila ka doktor siyang kay Satanas. Kagalin pa sang unaya siya nagatunas ta subong wala untat. So amo na nga kung hindi lang kita mainukoron kag magbinatyagon sa aton pagalagad sa Ginoo. Madalagi kita sa mga wiles, mga pamaagi sang deception ni Satanas. Kag isa pa di before na ako natin kay Pastor Leopold. Isa pa diri sa aton nga teksto ang John 14:6 nagahambal nga I am the light siling ni Jesus. So pero naman sa John 8:44 gindefect naman nga si Satanas amo ang tatay sang pagkamalilumbong limbongon. Yes. So there is a controversy between the light and the truth. Yeah. So amo na nga at least isa pagid Doc Leopold nga tagaan naton bala doubt ang pulong sa Ginoo. Ano na natabo? Can you please give us a little bit about the background niya sa dito sa Eden? Ang nami lang Dr. Mado sa Biblia, kaya ginlaragway yan nga daan, kung sinoong butigon, kaya kung sinoong gasugid tuod. Kanami, mo lang na. So, mga kauturan, kanami gid nga tunaan ginato ng Biblia kay dira na tanan, no? Sa Garden sang Eden, it's common na nga naibaluan naton didto nga si Satanas ang una-una gid nga naghambal sang butig. Nga bisan pahalin sa langit, Dr. Mado, amo na ang iya ginimo man. Nga binutig man siya gyapon sa mga anghel didto. Nga ang Dios hindi may gugmaon. Pero diri sa Garden sang Eden mga kauturan, ang una gid nga na record nga word for word gid nga ginhambal ni Satanas nga hindi ka mo mapatay sa panahon nga magkaon ka mo sang bunga sang kahoy nga nagakilala sa sala kag maayo. So dira naghalin ang una gid nga gihambal diri nga pagbinutig ni Satanas. Tuod man lantaw man guro sa aton maginikanan. No, okay lang man. Kita pa ganito pakita pa ganito sa Satanas nga nag-angkab man siya sang sambal niya ti wala man ko na ano. Way magawan. Kung makita mo Pastor, 40 ka satol ang ginahimo sang yawa. Nya ginapakita ya sa imo nga wala hindi ni lain, hindi ni to. Kung sa una-una mo lang yung nga tawhanon, madala ka gid mga kauturan basta wala ka nakahawid sa pulong sa Ginoo. Amen. And that's correct. Yes, Doc, may kadugang ka. Amo na siya matuod, no? Ini siya talalupang do naton kag kinahanglan gid nga sa akon ginhambal kay ina nga mapundar ang aton kaugalingon sa kamatuoran. Kay kun hindi gani nato mapundar ang aton kaugalingon sa kamatuoran, 99% ang iplastar sang yawa nga truth, 1% lang ang error kag kun hindi kita nagasalig sa Ginoo, malimbungan gid kita sa kaaway. And that's correct, Doc Jess. Kanami sa imo ginpunto kinama Doc Leopold nga napresentar sang Ginoo una best gate kung sino ang ang malimbungon kag sino ang kamaturan.
Pero bisan sa karon nga panahon, bisan ginambalan na nga sala ni nga tao, damong gyapon nga pati. Ini nga tao kriminal, ini nga tao damo sa mga akusasyon siya. Yet there are still thousands and thousands of people believe on these people nga had been already known, convicted of being a criminal, yet damo gyapon sa nakapati. Ini ba lang, kuan pastor, ini mga scammers ba lang? Kung hindi ka lang careful, malimbungan. Yeah, malimbungan Kanami gid. sa Kanami. pagpastar. Oo. Very professional Yeah. ang approach. Apang kung hindi ikaw nasadsad no sa kamatuoran, kadamo na sa mga katawhan nga na-scam. Damo. Apang amo man ina ang yawa sobra pa sa scammer. Iya, sobra pa. Kag lipay lang gid kita nga ang Ginoo nagahatag sang pagpadayag kung ano ang kamatuoran gid kag kung anong aton himuon nga hindi kita malimbungan, wala siya nagpabaya sa aton. Amen. Aton talalupang doon ini kag sa sunod sa aton nga mga topiko dira naton mahibaluan kung ano ang pamaagi agud hindi kita mahulog sa paglimbong sang kaaway. Yes, and that's correct. And then, gintagaan kita sang ginas ni Jesus sang ihemplo. Nga ang aton isabat, ang aton nga himon, it is written, nasulat. No? Na amo lang. Doc Leopold, savage wolves, ano di ang himo na talupangdan? Within among you. Oo. Si Pablo naghatag siya sang pahanumdom sa mga kauturan nga sa paglakat niya mag-aabot ang tawag nga savage world nga amo ang landas sa mga kauturan nga hambal pa niya dire not sparing the flock mo. Grabe ang iyang intention sa pagguba gid sa mga kauturan bisan pa sa pundasyon sang kamatuoran nga ginasunod sang sumulunod ni Kristo. Ini siya mga false gods nga sang matapos na si Kristo nga napatay, ang Christianity gin amat-amat na ginpasudlan sang mga compromised faith nga may mga pagano yung mga kauturan nga mga nabautismuhan nga hindi sila nasadsad sa kamatuoran sa Biblia kag didto gin amat-amat man pasulod ang pagtuluhan sa mga pagano sa aton simbahan amo na nga hasta subong binilyon sa mga tawo ang wala na sa pundasyon sa kamatuoran, pastor. Sabid world, patyon ang pag-alagad ang kamatuoran nga ginatindugan sa mga katawan. Yeah. Sa atin pa ang deception, ang paglimbong within. Hindi kay halin sa mga pagano, halin sa mga ibang nga reliyon, sa mga Hinduism, Buddhism, but within Christianity itself. Yes, Pastor. Yeah, dira na sa sulod mismo. No? Amo ginatawag bala pastor sa Genesis nga sa Genesis 3 attack, no? Kay dira mismo sa sulod amo ang paglimbong. Ti ining ginatawag nga savage wolf sini siya kapalanggiran o kon metaphor sinang mga katawhan nga ara mismo sa sulod nga mag-twist sang kamatuoran. Ti ining kamatuoran bala nga kun imo gani nga lubagon nga daw katahom nga di kita ni mo ni katahom sila di bala nagsiling ang Ginoo nga sa magkaon ka mo sila mapatay ka mga totoo ako wala man napatay no so hindi ka mo mapatay nga totoo so makita naton diri nga kamatuoran na siya pero gin twist siya in a way to deceive kag kun aton matalupangdan mga kauturan mga kaabyanan no ang Ginoo mismo gamay lang matiplang man sang kaaway sang siya ginsulay siling sang yawa himua ini nga bato nga tinapay. Pero natalupangdan lang sang Dios nga siya manoglimbong sang gin pronunsyar sang kaaway ang pululungon if kun ikaw anak sang Dios. So dira naton matalupangdan mga kaabyanan nga sa diin may mga panahon nga ang kamatuoran ginatwist mismo sa mga katawhan nga yara sa sulod sang aton iglesia kag ini talalupang doon kag kun hindi naton mabantayan kita malimbungan sang kaaway.
And that's correct. Kagamo ginasubong niya damo gid sa nalimbongan niya. Nga ang Christianity, of course, ang matuod nga Christianity ang sa adlaw nga inog pahuway kita ya magpahuway sa adlaw ni kapito. Yeah, pero ti subong ano bala millions and millions majority of Christians nagapating ang Domingo amo ng adlaw nga inog pahuway, inog simba. Na so within Christianity itself nagahatag nga it appears to be truth. It appears nga amo ang kamaturan. And then many Christians believe nga ang kamaturan sang Domingo matuod gid. Yeah. Pero ti kung atong gidya una-hunaon niya, it was a diversion pamaagi ni Satanas just to compromise. Amo na ang aton sa sunod nga leksyon, gin-compromise, ginbutang sa alang-alang. Yeah, balik ko sa imo Pastor Jess, sa aton nga Tuesday, safeguard the truth. Ano ato pamagi, how do we can safeguard the truth? Siling dira sa Juan 14:6, ako amo ang dalan kag ang kamatuoran, no? Pero ang modus operandi sang Yawa amo ang pag daya sang katawhan sa pag-presentar sang kamatuoran nga amo ang butig. Nga kung kaisa kung hindi naton magisadsad ang aton kaugalingon sa pulong sang Ginoo, malimbungan kita para sinibala pastor may mga katawhan nga nagapati nga ang Biblia do anting-anting bala. May ara nga tao anay nga gingisi niyang Psalms 91 kagin takod niya sa iyang bayo kag siling niya sa iyang mga bata pwede na kamo kalagaw kay may hindi na kamo matuyawan sina kay may ara na kamo nga Bible. Ang Bible yawa ay mahadlok yang yawa sa Biblia. Hindi ya pwede nga pagkakita mo sang yawa ipukol mo sa iyang Bible kay ang memorize ang kaaway ang Biblia. Sang pagsulay niya sa Ginoo anong iyang gingamit siling sang yawa, it is written. Siya magapadala sang iyang manugtunda, lest you stumble your feet against a stone. Gin-quote niya sa Psalms 91, memorize ang panulay ang Biblia. Ang kamatuoran amo nga kung aton tuuhan i-safeguard naton ang pulong sa Ginoo, aton patihan ang promisa sa Ginoo sa bala nga kasulatan sa sulatan, it's then that power begins. Ang gahom nagasugod kung kita magatuo sa pulong sa Ginoo. Ang problema lang kung aton inang too much familiarization na bala. Sobra na kita nga familiar sa kamatuoran sa bagay nga do hindi na naton ma-appreciar nga ang kamatuoran. Amo ini ang kamatuoran. So dapat naton nga talupangdon nga ang Dios amo siya ang kamatuoran kag dira naton talupangdon nga sa din ang estandarte sang kamatuoran wala nagabaylo. Wala nagabaylo. Ang tao ay hanya nagabaylo apang ang kamatuoran walay pagbaylo gani ang aton i-plastar ang aton kaugalingon sa pulong sa Ginoo. Isadsad nato ang atong pangunahuna kag mga pagtulunan sa kamatuoran nga yara lamang gid sa pulong sa Ginoo kag ang Ginoo magahatag sa aton sang kaluwayan. Nagmadinaugon si Kristo sa kay Satanas when Christ said, it is written, nasulat na. Ang isa lang, Pastor Leopold, ang isa lang di ka-danger, nga kung ang Biblia, ang pulong sang Ginoo, mahimo pulong sang tao, hindi na pulong sang Dios. Can you elaborate a little bit? Siling sa Ginoo sa ikaduhang Timoteo 3:16. Ang pulong sang Dios, all scripture is given by the inspiration of God. Ang bugos nga kasulatan mga kauturan ginbugna sa gahom sa balaan nga espiritu sang Ginoo kag ini siya mapuslanon. Isa sa mga deception nga ginahimo man sang kaaway within Christianity nga gina-quote ang Biblia out of context kag gina-isa-isa nga ginahambal sa mga tao nga amo ning kamaturan. Actually damo ang nagamanggaranon tungod sina mga kauturan sang paggamit sang pulong sang Dios nga kung hindi mo galaiya padalman sa pagtuon, lain galaiya ang bot hambalon sang Biblia. So can you imagine nga ginahimo ina siya sang yawa. Sakto na Dr. Mado nga kung ang pulong na sang Dios nangin pulong na sang tawo,
amo na usually mga utod ang ginagamit sang mga tao nga kaugalingon nilang interpretasyon. Yes. Ang pulong sang Ginoo ti kon ila na ya kaugalingon nga interpretasyon lain ng dalagan sina mga kauturan. Amo na nga kanami gid nga basahon ginaton ti ambal ni Dr. Tomado nagdaog gyud si Kristo pinaagi lang gid sa pagsabat sa kay Satanas halin man sa pulong sang Dios. Ito yung problema sini, kung si Satanas, kami muray sa Biblia, ti kung kitaya, kung kada worship lang man ta magbasa Bible, amo gina ang dako gid nga kahit kung mag-alam pa ang kaaway sa Biblia, Oh, yeah. sang sa aton, the only defense pastor mo. Amo lang gid ang pulong sa Ginoo. Oo. So kung may ara pa kita libro nga palanggaon, kag basahon, hindi yang mga newspaper o kung ang mga kundi ang pulong gisang Dios kay among nagahatag sa aton sa kaluwasan. And that's correct. Yes, Doc. Yes. Oh, sakto na siya, no? So, ang pamangkot kay na Pastor Validyong, human, ano ito yung pamangkot? Ang kwan, ang Biblia mahimo ng pulong sa tao. Pulong sang tao. Instead, the Word of God. Oh, sakto na siya. So, atong gitalupang doon, ang isa kadako nga butang ang Biblia, ang pulong sa Ginoo, mangin kabuhi sa aton. Yeah. Hindi lang nagabasa kita, kay kinanglan magbasa kita, mag-worship mo. Pero nabutang lang naton nga ang pulong sa Ginoo nangihimo na lang siya naton nga ritual. Kag wala nabutang sa atong kinabuhi. Kun amo sina ang maghitabo, ang pulong sa Dios wala sang gahom sa aton. Yeah. Daw pareho sa nabala sang ginsiling nakon kaina nga ginpahog naton ang panulay kung may ara gani nga ginaposes buksan na naton sa Biblia kag ihaplak sa iya nga nawong apang wala ini sang gam apang kun ini nga pulong ibutang naton sa aton kaugalingon kag manginbuhi siya nga pulong sa Dios nyan dira kag ang gahom sa Ginoo magasugod kag mangin makahatag sa sang pagbag-o kag kahilwayan sa aton gikan Yes, sa sala. and that's correct. Ang mga kauturan sa aton nga Wednesday nga leksyon, ining opinion bala sang tawo. Isa gid kadako nga problema naton. Ang Biblia wala naghambal nga ang Domingo among adlaw nga inog pahuway. Nga among adlaw nga inog simba. Galing kay ti opinion sang tawo. O nga iya lang ginkuha alin sa Biblia kag ginbutang ya sa iya nga opinion. Kagamo ang gintudlo. Ti it appears nga daw halin man sa pulong pero iya lang gingamit ang Biblia nga bilang suporta sang iya opinion. Taas ang iya opinion ti para nga mag-appears to be by biblical kuha niya teksto sa Biblia. And that's the point. Yes, Doc, may kadugang ka. Oo. Sakto gina Dok, no? Ang kaalam sang tawo imbes nga ang Biblia ang una nga maghambal, ginhimo na lang niya ang Biblia nga support sa iyang Iya opinion, opinion. sa iya teaching. So. Isa sa mga rason nga kung sa diin mabalaan naton nga ang Biblia insakto gid kag pulong sang Dios. Ining example Dok ang Daniel chapter 2 bala Iya po. nga vision ni Daniel nga kun wala to ya sang intervention sang divine intervention sang Ginoo hindi to maintindihan ang damgo ni King Nabucodonosor. So ang ginhimo nila ginpakitaan sang revelation sang Ginoo kay kun human opinion lang to hindi matungkad atong klase sang damgo kag bisan pa sa aton subong hindi man naton ma-interpret. So ang ginhimo didto nga ang divine revelation sa Ginoo amo gid ang ginpakita kay Daniel kag nasaysay ang damgo. Now amo na gani kisa Dok ang ginatawag ba lang may paborito ko na nga quote nga hambal nga education kuno without salvation makes an intelligent sinner. Ang pagtuon nga wala sang kaluwasan nga klase sang pagtuon sa Biblia nagahimo sa mga maalam nga mga makasasala. Kay nga
Ay kung lang taho mo yang kaalam sa tao, portig daw insakto Oo, gid. insakto gid. Pero kung wala yan Maalam ba napasad, sa Biblia? maalam mo nila. Kung wala napasad sa Biblia mga kauturan, ano gid aware ano gid kita. Amo sakyan ko nang imo Doc before na ako na taga Doc Jess. Ina ba lang ako masubok gid ko bala. Nga kamatutom sa aton nga mga Adventista. Nya ti kay gapas kita sang maayo nga mga eskwelahan, mga bantog nga mga eskwelahan. Ti didto taman pa eskwelahan ng bata ta sa mga secular nga mga kay sikat to yan mo mga dami to yan mo mga standard to yan, worldly standard. Pero kanami sa imong punto nga wala ta kay balo ang mga kalibutan nga kaalam. Amo ang nagalabaw sang sa Dios noon nga kaalam. Yes, Doc. Ini man ang human reasoning, pwede taman ni Pastor mapaanggid o kung maangot sining duha ka types ng biblical interpretation wala ining exegesis ka exegesis. Magsiling kita exegesis mga kauturan, kuhaon na kon ang teksto kag i-interpret na kon ang teksto suno sa gusto na kon nga magsanto sa akon nga pagtuon. Apang sayop ini sa human reasoning. Pero ang dapat gid naton iya nga pagahimuon amo ang biblical reasoning nga amo siya ang ginatawag naton exegesis. Gamito naton ang teksto kag i-interpret ang teksto suno sa kun ano gid ang ginatudlo sang Biblia. Kag ina kun amo sa aton paghimuon hindi kita malimbungan. Pero madamo subong sa mga katawhan nga nagagamit sang teksto mabasa pero ang pagbasa gin-interpretar suno sa gusto na kon hindi suno sa original gid nga pag-interpret anong sa gusto balang sa Biblia. kasulatan. And that's correct. Mga utod, ang aton ginatun-an sa sining nga quarter is about the great controversy. Na ti ini nga pagsumpong sang kaaway kag sang kamaturan nagapadayon even hasta subong. Why nakita panahon mga kauturan may ara pagitani pero wala na kita sa mahimo. Ako na lang pangayuan si Doc Jess una and then eventually si Doc Leopold sang ilang last tape. Yes, Pastor. Ang aton pagpakig-away hindi lamang sa panghuna-huna kundi espirituhan nga pagpakig-away. Nagakinahanglan kita sang isa kadako nga kusog labaw sa aton nga mo lamang ang makahatag sa aton sa kadaugan kag ina nga kusog mahatag lang gid sang Ginoo pinaagi sa iyang pulong nga among aton sa landigan kag ang aton nga kusog. Yes, Doc. Mga kauturan, aton gidumdumon nga si Satanas maalam kag ang aton kaalam kung wala kita sa Ginoo madali kita niya malimbungan. Tungod si Satanas halin na ya sa langit nagkadto na diri kita gaplano pa lang kita mapalangit si Satanas ya dito na halin. So kani indi gid kita magsalig sa aton kaalam. Ang namian ko nga teksto mga kauturan nga akon pagabilin sa inyo diri sa Salmo 119, versikulo 11, nga nagasiling, ang pulong sang Dios yara sa akong tagipusoon, agud hindi ako makasala. Amen. Kung pwede, mapamemorize naton sa aton kabataan, ang mga teksto sa Biblia, mga napulo kasugo, agud nga, ini nga mga pulong maghatag sa ila sang kabakod, samtang galagad sa Ginoo. Yes, mga kauturan. Ang siling sa Biblia, ang kaalam sang kalibutan, kabuangan sa tubangan sang Ginoo. Mga kauturan, hindi talang pagpasubrahan. Padayon lang kita nga magpabilin dira sa simple naton nga mga pag-alagad sa Ginoo sa pagpati kung anong ginahamban sa Biblia. Hindi ta nadugangan. Kag hindi ta mga mangkot sa opinion sa mga iban nga katawan. And that's the point. Kay base ang aton ginpamangkutan si Satanas pa. Kabay pa ang Diyos magpakamayo sa hindi pa si Pastor Jess pangamuyo sa aton closing prayer. Ako na naipasalamatan ini ang aton mga sponsors, Elder and Ma'am Evelyn, Elder Herbert and Ma'am Evelyn Tamoni, Dr. Norvin and Rosalina Hibieso, Doctors Erwin and Rhoda Hardinico, Mark and Meryl Mendoza, Jet and Susan Caro, Johan and Myla Susana, John Luciano and Julie G. Jr., Iboy and Jessica Malabanan, Ido and Femidon Bandes, Marlobel Hirota Lorin, Alex Pihedero and Ma'am Gina Federo Ilumer, Jamie Trino and Anili Trino Perdido, kag Pastor and Mrs. Phil
peregrino. Ang Dios magapakamayo sa aton nga mga sponsors. Yes, Doc. Mga muyo. Mga mayo kita. Ginoo, salamat sang imong pulong nga amo ang silandigan sang kamatuoran. Buligi kami sa pag-aligmat kag sa pagbantay sa tagsa katinion agud nga dili ka malimbungan sang kaaway. Kabayang benisyon sang langit amon mabaton nga tanan. Salamat nga ikaw nagsabat sang among pag-ampo sa ngalan ni Jesus. Amen. Amen.